Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pitsa 28 na bulan sang Agosto, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ari ho, pamati maayo, pasada, papremyo, panalo 2021 mag-aarangkada na. Pagkatapos ang kuwa, aba, ginbalikin naman ang mga senador, linaslasan naman ni Presidente Rodrigo Duterte. Pag-audit sa mga ahensya sang gobyerno, hindi trabaho sang Vice Presidente. Pilain na sang aton tagaan igtalupangod, karon nga aga. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33, pamati mayo ha, importante ini. Pero una sa tanan are, ang SAP anniversary sang Aksyon Radio Bacolod, hasta na lang kita Agosto 31. Amot silingon, tapos bulan sa Martes. Sa wala magabutan nga ngalan, hindi kamo magkabalaka, bangod magabalik ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay na? O dire kita. Pamati, mga taxi, jeepney, tricycle, e-bike, driver. Samtang nagabiyahe sang dipasay nga salakyan, pwede kamo magdaog 500 pesos nga cash. Paano? Are, pamati bayo para may tsansa kang magdaog. Magpamati ka lang sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod, basi ikaw na ang maswerte nga magabutan kag kagdaog sang 500 pesos nga cash. Sa kada adlaw, duwa ka mga tagdaog ang i-draw sang Aksyon Radio Bacolod. Ang draw patigayunon sumugod alas 6 sang gabi, tubtob alas 11 sang gabi, Lunes tubtob Sabado. Ginasulit. Ang draw patigayunon sumugod alas 6 sang gabi, tubtob alas 11 sang gabi, Lunes tubtob Sabado. Klaro? Sino makaintra?
tanan nga mga driver sang dipasay nga salakyan, jeepney, taxi, motorsiklo, e-bike, nagaedad 18 anyos pasaka. Nagabiyahe sang dipasay nga salakyan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aring ihimplo lang ha, qualified nga nagabiyahe sang jeep Bata Libertad. Kagiban pa, kalakip na mga driver nga nagabiyahe Don Salvador Benedicto Bacolod. Qualified ka kung ang point of destination mo syudad sa Bacolod kag nagapamati ka sa Aksyon Radio Bacolod. Paano ka makaintra? Ang Aksyon Radio Bacolod Research Team magalibot sa kadadlaw kag magpanagtag sang entry forms. Kompletohon ang ginapangayo nga impormasyon agod, mabalidate ang imo entry. Isa ka persona, isa ka entry lamang ang panahagutan. Hindi na kinanglan ang anuman nga proof of purchase. Ariho, ihulog ang entry form sa drop box ng Aksyon Radio Bacolod o kung pwede nga iduhol diri mismo sa guard on duty. Kung wala ka nalabayan sang research team, mahimo ka man makakuha sang entry form sa istasyon sang Aksyon Radio Bacolod o kung makapangabay sa mga Aksyon Radio Bacolod personnel. Paano makuha ang premyo? Mahimo maklaim ang pagpremyo sa istasyon sang Aksyon Radio Bacolod. Ang tagdaog, ari importante man hatagan lamang sang 18 oras. Sumugod sang una malawagan ang ngalan agod makuha ang premyo. Are, san umasugod ang aton promo? Magasugod sa pagbaton sang entry ang Aksyon Radio Bacolod sa Agosto 25 na. Agosto 25. Oh, sige na. Maarangka na katabaton sa entry. Samtang magasugod naman na paglawag sang tagdaog Setyembre 1 tubtob Setyembre 30. Ginasulit duwa ka mga tagdaog ang pagalawagon sa kada adlaw. Pamati ka mo sa tanan nga mga programa agod nga ang wala makaabot sugid-sugirin yung kaingod nyo kag mga driver nyo para mamati kag adlaw-adlaw nga tanan basahon ini sa mga angkor dire sang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig. Philippine Standard Time, las 6:41. Ang masunod nga isyu. Isyo pagkatapos lasan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Commission on Audit. Senador naman ang ginteleskopyo ya maninim niya mga senador nga ni hindi dapat magpati ang pumuluyo sa mga investigasyon nila. Nya puro lang investigasyon. Puro lang tinikel pagkatapos 2-3 kadlaw nga investigasyon, wala man resulta, wala siyang rekomendasyon, wala man gani nakapasaka kaso, kag wala man siya na priso. Porte ang arangkada, daw ga arangkada sa mundo, hindi mapunggano, si Presidente Rodrigo Duterte. Basta hilabtan gani ang mga pinalangga yung kabinete, sus, ga salakasaka gikilaya, pati kuwa yung independent body, ginabalbalya. First time na natabo mo sa pungsod Pilipinas ngang kuwa ya nga mo gamantay sa manggad amo naga-audit kung bala may ginkuot o kung wala presidente pa yung gabalbal ti ari naman Senado naman ang iya sinasiplatan kahapon siling ni Senate President Vicente Soto nya base na lipat lang o kung kulang-kulang sa impormasyon ang presidente. Ang tanan nga man sa PhilHealth na galin mo, ang tanan nga investigasyon niya, amo ning ginakuan sang mga detalye sang ombudsman. May pasiring man si Vicente Soto nya baloka kalabanan sa ginapuent ni Presidente Rodrigo Duterte ang may pinding nga kaso kag ginkakas bangod sa investigasyon sa Senado. Di kadamo man ang mga tao nga ara sa kabinete ya, diin lang nga mga insa sa gobyerno, Bucor kag iban pa. Pinatalsik sa pwesto kay perteg iskandalo. Ang malain lang kay pagkatapos kakason sa ila ahensya, ginsaylo lang sa lain nga ahensya, daw hindi amo no. Hamak mo nga nakasala ka, porte nga kasong ginabalbal sa imo, ginkakas ka matuod para style, pagkatapos sugadlaw sa iluhon ka lang sa lain nga ahensya. Porte ine, gainit nga gainit, samtang gahilapit ang eleksyon. Grabe ang balbalanay. Gapanggaris si Presidente Rodrigo Duterte. Hala, balantayan ini. Ang ginahimo sang presidente, ginakatingala sa mga private sector,
kag iban pagid nga mga negosyante. Siling niya daw hindi amo, pati kuwa. Bantayan mo, dapat ang kuwa magbantay sa inyo. Kay kamo ya, hindi kamo permanente da, come and go kamo, anom la kamo tuig da, ang kuwa sige-sige niya, bantay manggad. Ti kundi yung pagbantayan karon, pinagusto lang kuot, ga pinagusto gani kuot, ga may bantay pa, ano pagidahan kung wala? Ay, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 45. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Philippine Standard Time Lasais 49. Nasupo sa isa ka senador si Presidente Rodrigo Duterte. Dumdum kamo kapon, siling sang presidente kon ako madaog, Vice Presidente
paimbestigahan ko ang Commission on Audit. Ginsupo sa kapon, sinabat siya ni Senador Nancy Binay. Siling niya, ang auditing sa government agencies, hindi bahin niya sang obra sang Vice Presidente. Siling ni Binay, niya ti eksperyensya ko na, kay anak ako sang anay Vice Presidente, niya hindi na ya upod sa puder sang Vice Presidente nga mag-audit. Siling niya, ti pilabla kadugay, pilak tuig Vice Presidenting amay ko. Niya ti wala ya sang puder nga ginhatag sa Vice Presidente nga mag-audit siya sa mga ahensya sa gobyerno. Porte, nag-arangkada si Nancy Binay, sinupuya si Presidente Rodrigo Duterte. Nya hindi mo na ya obra. Amay ko Vice Presidente, may eksperyensya ko na ya. Nga wala ikaw sang poder nga magpa-audit sa ahensya sang gobyerno kag hindi mo ina trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 51. Mabalik ako pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Philippine Standard Time, Lasay 54. Yung tagaan ko ni Jutay gid nga oras, Jutay nga ginutlo. Mariak lang ko sa pahayag sa isa ka politiko. Tini nga politiko may kwartaya mo. Siling niya ang pamilya sa Langga, niya daw nag-ayuhan ng pangmabuhi. Pagkatapos niya si Councilor Israel Salanga ba si nag-intra sa korupsyon. Mariak lang ko. Ang kabataan ko ginpatapos ko na iya sa pinautangan ko nga loan. Gingambol ko ya ang edukasyon sa bata ko.
Halos tanan tapos na. Di ko magsilig siyang korupsyon doon din niya mo. Kaya wala ko yung pagkaon kabataan ko sa kurap kag pinangawatan. Ginaklaro ko lang. Nangabudlay kami yan, ginakaon na mo niya, gikan sa amon kinabudlayan. Amula na ang sabat ko sa politiko, nga daw inigo ya kami ya. Hindi wala man kami kwarta, makakaon 3 ka bisis, okay lang, pasalamat sa Diyos. Pero wala kami nangawat. Labi kaglabaw sa tanan, hindi kami drugista. Wala kami nagmanggad sa shabu kag illegal nga droga. Amulan na iya ginapabugal ko. Basi sumala ni siya sa pagpalayag. Kakaon kami sa amon kinabudlayan. Wala nagalin sa droga, kag wala nagalin sa kinawatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita. Kay Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,